Mga puso, grupo naman, gikan, DOH Central Office, nag-abot na sa syudad sang San Carlos, Negros Occidental, agud, mag-assess sang kaso sang Amoebiasis sa syudad. Yaring balitang itutukan na iling pedreso. Siyam ka epidemiologist halin sa Department of Health Central Office. Kagpito naman ka mga personal gikan sa DOH Region 6, kag Negros Occidental Provincial Health Office, ang nagpadulong sa San Carlos City. Suno sa gindisignar nga spokesperson, kag-heads ng CDRRMOs ng LGU, tinutuyo sa mga ining nga imbestigaran kag i-assess kung ano ang mga kinahanglan o brahon, agud mapahagan-haganan ang pagtaas sa amoebiasis kag gastroenteritis cases sa syudad, ilabi na sa apektado ng mga barangay. So, subong our teams are being deployed to areas na may damo cases of acute gastroenteritis and amoebiasis. Sa datos ng LGU, humalin Pebrero 1 tubto Marso 1, nagdangat sa 469 ang numero sa mga gin-admit sa ospital bangod sa pagpanalakit sang tiyan kag pagpalanuka. Apang amat-amat na ini nga nagdubo sa 55. Nagpaathag naman ng LGU angot sa pagkwestiyon sang DOH sa pagdeklara ni Mayor Renato Gustilo sa State of Health Emergency sa syudad. Ang mga mayors are mandated to do the initial response. Need not done because overwhelmed na kasama na itong hospital. And hindi lang ang San Carlos ang kinakater sa natin San Carlos City Hospital. And we know the geographic location of San Carlos being ara siya sa boundaries ng Occidental Kapurientan. Dugang pa ni Alingasa nga nakabutang sa Republic Act 7160 sang Local Government Code of 1991 nga may gahom ang local government nga maghimo sang initial response. Lakip na ang sa health services. Upod Gerwal Bangoy, Aileen Pedreso, 1 Western Visayas.